Kag sa good vibes, sa pinakauna nga tion, hiwaton ang Miss Universe Philippines Negros Occidental sa probinsya. President kag CEO sa nga MUPH nagapati nga madamo sa mga kababainan ang sarang magrepresent sa Pilipinas sa mga international pageants. May report sa Romeo Subaldo. Nagpirmahan ay nakainas ang kontrata ang Miss Universe Philippines kag intiglawas ang officials kag mismo nga president kag CEO nga si Jonas Gafford kag nakakuha sang franchise kag mangin local director sang Miss Universe Philippines Negros Occidental nga si Kashmir Granada. Sunod sa kay Kashmir, kadamo sang wala ma-discover nga matahom nga mga kababainahan sa Negros Occidental nga deserving nga mangin kabahin sang national pageant amukon nga nagdesisyon sila nga magkuha sang prangkisa sang MUPH. I think because there are a lot of undiscovered beautiful women here in Negros, and I think these women deserve to be discovered and ranked on national stage. So that's why we decided to franchise the Negros. Sa August, magasugod na sila sa pag-screen sa mga luyag mangin kandidata. Kag sa November naman, patigayunon ang pinakauna nga Miss Universe Philippines Negros Occidental nga beauty pageant. Subong pa lang, may tips na mismo ang president sang MUPH sa mga luyag mangin beauty queen. Being a beauty queen also, especially in the Philippines, you really have to work hard for it. You have to really study, make sure that your heart is into the right path, like into the beauty pageant industry, because so many girls would like to join beauty pageants, but you have to have the right attitude. Dugang pa niya, ang pinakauna nga Miss Universe Philippines ang gikan sa Iloilo, kag ang ikaduha gikan sa Cebu. Nagapati siya nga kadamo pa sa mga babae nga nagakaangay nga mangin Miss Universe Philippines nga hindi taga Imperial Manila kundi taga probinsya naman. The first winner is Miss Iloilo. Yes. And our second winner is Miss Cebu. So there's a lot of potential around the Philippines that we should tap, not only Imperial Manila. Bukas ang MUPH Negros Occidental sa tanan nga mga kababainhan sa Negros Occidental.